Ano ang kinalain sang panganod sa panty? Ano? Ang panganod kung buksan mo, langit ang makita mo. Ang panty kung buksan mo, munay ang makita mo. Ano ang kinalain sang platito sa pungit? Ano? Ang platito ginabutang sa babaw sang lamisa, ang pungit ginabutang sa dalom sang lamisa. Ano ang mas talom, unto o kunbuli? Ano? Siyempre ang buli kay makautod sang tubol, ang unto makautod sang tubol. Testing yabe. Paano nakasulod ang ido sa sulod sang simbahan? Paano? Siyempre, kay abre ang pirtahan, gago kaguray, mga oka. Ano ang tawag sa puno nga nagabunga sang santol? Ano? Siyempre, maminsar ka pa santol eh, kagago si mo kadako, si mo ay kautok, gago. Ano ang tawag sa munay nga may lanag? Ano? Namangkot ko gani kay wala ko kabalo. Gago ka guray. Gago ka man eh. Haslo. Please like and subscribe and click the notification bell.